COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghunahuna kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Canada FM Philippine Standard Time, alas 4:02 na sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon, syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon, mga kaalagad. Nagapamati kag nakatuto kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Kadar FM. Sa gihapon, nagapalayag kita, pinaagi sa emergency broadcast permit, kaginatag sa aton sang National Telecommunications Commission, kagagining estasyon ang ginadumala sa Capiz Archdiocesan Social Action Center bilang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapalayag ang programa Kasak Special Coverage subong adlaw sang Martes, petsa 24 sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Sa pangalan sang kabugusan nga broadcast station team sang 88.1 Kadar FM, ako ang inyo mangin alagad. Mangin kaupo ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Mayong hapon, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, sa tanan nga malabutan sang aton nga programa. Subong nga hapon, mayong hapon sa inyo, especially sa nagapamati sa aton sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kadar FM. Sa tanan nga malabutan diri sa bilog nga syudad sang Rojas kag subong man sa duha ka distrito sa probinsya sang Capiz. Nagapalabot man kita sang maayong hapon sa tanan naton nga mga kaalagad no always nakatutok sa aton pinaagi sa live streaming sa aton nga official Facebook page kag subong man sa aton nga official YouTube channel. Kung diin ka man nga parte sang Capiz, sang Western Visayas, sang Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan, maayong hapon sa inyong tanan. Nagapalayag ang Kasak Special Coverage sa inyong News and Current Affair Program sang 88.1 Kadar FM para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga balita na tuhoy sa COVID-19 kag syempre mga balita nga dapat ninyo mahibaluan. Happy Tuesday! Tayo tanan mga kaalagad, medyo malamig. Nga kahaponanon sang Martes sa aton tanan. Pero mas okay na ini nga weather mga kaalagad. Mangod hindi man kainit, kag hindi man mina kalamig. Medyo nag-start na liwat nga mag-ulan-ulan ang aton nga palibot. Diri sa syudad sang Rojas, mainit ka tama sa aga, no? Pero kagaina nag-ulan. Ang importante dere, nagahalong kita nga hindi kita magmasakit mga kaalaga. Importante nga permi naton dala ang mga pamproteksyon naton sa ulan, kaparehas sang payong, sangkalo, raincoat. Especially kung nagasulod kita sa aton nga mga trabaho, kung kinanglan naton magtransaksyon sa gwa sang aton nga mga balay. Importante man nga bisan sa sini nga mga tinion nga medyo kampante na kita sa gwa sang aton nga panimalay. Normal naman ang manatanan, hindi sa gihapon pagkalipatan nga tumanon ang mga health protocols batok sa COVID-19 nagud maproteksyonan na aton nga lawas hindi kita matapnan sa sining nasambit nga virus. Padayon nga magsuksok sa aton nga mga face mask. Kaya importante nga tandaan mga kaalagad. Kung nagasuksok ka sang face mask, kung surgical mask, kinanglan mo bayluhan sa sulod sang isa kaadlaw, no? Disposable na mga kaalagad. Kaya i-dispose natin sa maayo aton nga mga face mask. Kung cloth man nga mask naton nga gamit, importante man nga adlaw-adlaw man siya naton nga ginalabhan para syempre hindi na magtinerdila ang virus. Kag syempre basi makaptan pa sa mga kaupod naton sa balay, kag posible nga mayaras ang virus. So mina importante na mga kalagad kay syempre kung kinanglan magwa sa aton nga mga panimalay para sa aton nga mga importante nga mga transaksyon, i-obserbar sa gihapon ang physical o social distancing. Importante ang pagpang-disinfect sang aton nga mga kamot, aton nga mga kagamitan sa sulod sang aton panimalay, kag syempre bisan sa sulod sang aton nga mga ginatrabahoan. Ang ina nga pahanumdum mga buylog nga ginadulong sa inyo sang sining estasyon kag sang Capiz Provincial Health Office. Karon mga kaalaga, dihatag naton sa inyo ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa aton. Tuliwat na naman nagabalik, no? Medyo mataas na naman ang kaso sang COVID-19 diri sa aton kag especially sa syudad sang Rojas nga sentro sang komersyo kag negosyo diri sa bilog nga probinsya sang Capiz. Mayara sa gihapon sa mga bag-o nga kaso kag ang masubo diri mga kaalagad lunsay mga close contacts ang isa ka confirmed COVID-19 case. So madasig sa gihapon ang pagtransmit sang COVID-19 kag importante nga ginasunod nato ng mga protocol sa mga public minimum health standards para hindi na kita matapnan sa sining makamalatay nga masakit. Nagapalabot kita sa pagtamyaw sa mga Facebook Live viewers naton, kaya syempre sa mga nagapamati sa aton, especially sa Sitio Tag-Aw, Barangay Tamulalod, Dumaraw, Capiz, sa aton nga mga Marias, kag avid listeners sa Barangay Hebaka, Maayon, Capiz, kag syempre sa tanan nga malabutan sang aton nga programa diri sa bilog nga syudad sang Rojas. So damo kuno nagapamati sa aton. Overwhelming mga kaalagad. May aras nga nag-text akong ko isa doon bati ako na nila akong tingog.
kada alas 4 sang hapon. May mga always gid naka-tune in, mga mini oras nagapamatigid sila sa aton. Kay tungod minima lang ang time, kung Martes, alas 4 tubtob alas 5 ang programa. Tapos sa karon pa sa gabi alas 7 tubtob alas 9. Samtang kung Monday naman, mira kita sang Dear Life alas 2 tubtob alas 3 sa hapon, kag mira kita sang Church in Action. So minima lang nga oras mira sang programa, and happy kita overwhelming para sa aton nga part diri sa 88.1 Kadel FM sa mga kaalagad naton nga padayon nga nagapamati sa aton nga istasyon. Sa sining tiyempo mga kaalaga, dihatag naman naton sa inyo ang update sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capi sa Western Visayas kag subungan sa pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing status update ng Provincial Health Office, mga kaalagad, naglabot na sa kabugusan nga 1,035 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz. Kagahapon mayara sang na-record nga 3 kapanibag-o nga kaso diri sa aton. Kag sa karon nagalabot sa 69 kung 6.67% ang mga aktibo nga kaso sa bilog nga probinsya. Samtang kagahapon man nga adlaw mayara sang naduga nga 3 ka mga nag-ayo sa nasambit nga masakit, kag sa kabugusan 960 na o kon 88.50% ang nag-ayos sa COVID-19. Wala sang nadugang sa mga numero sang napatay bangod sa COVID-19 related diseases, kag nagapabilin sa 50 o kon 4.83% ang record sang napatayo kon death toll diri sa aton. Ang kabugusan nga 1,035 nagikan sa 254 ka mga suspected cases, 152 ang nagpositibo sa mga locally stranded individuals, samtang 46 ang na-record nga nagpositibo sa mga returning overseas Filipino, 477 naman ang nagikan sa mga high-risk contacts, kag 106 ang nagikan sa mga authorized person outside of residence, kag subong man mga local cases. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update sang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, sa pinakaulihing regional case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon mayara sang ni-record nga dugang nga 103 confirmed cases sa bilog nga Western Visayas. Sa karon yara sa 1,807 ang mga aktibo pa nga kaso sang COVID-19. Sa kabugusan, 19,131 na ang cumulative number of cases ng COVID-19 diri sa Western Visayas, samtang nagikan sa Negros Occidental nga nakarecord sang 31 kaduga nga kaso. Sa probinsya sang Iloilo nga mayara sang na-record nga 20 sa nagikan sa Aklan 20 kag 11 naman sa syudad sang Bacolod. Kagahapon man sa record sang DOH Western Visayas mayara sang 10 nga na-record nga bag-o nga kumpirmado nga kaso sa probinsya sang Capiz. 80.08% mga kaalagad sa mga nasambit nga mga active cases ang asymptomatic o kung wala sang ginabatya nga anuman nga sintomas ang COVID-19, samtang 14.61% naman ang mayara sang mild symptoms, 4.81 naman ang severe, kag samtang 0.39% pa ang for verification. Kagahapon man nga adlaw, naka-record sang duga nga 69 ka mga numero sang nag-ayo sa COVID-19 sa Western Visayas, kag sa karon 16,796 na ang total reported recoveries. 5 ang nadugang sa mga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19, kag 528 ang total death toll sang COVID-19 sa Western Visayas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Sa update sang kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas, sa pinakaulihing nga datos subong nga hapon, alas 4 sang hapon, nakapagkit sang 1,118 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sa kabugusan, nagalabot sa 421,722 na ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Mayaras sang 26,745 o kung 6.3% ang total active cases sa Pilipinas sa karon. Samtang mayaras sang na-record nga 196 nga dugang nga mga nag-ayo sa nasambit nga masakit. Sa kabugusan, 386,792 o kung 91.7% ang nag-ayo sa COVID-19. Kagahapon man may aras sang na-record nga dugang nga 12 ka mga individual nga ginbawian sang kabuhi o kung napatay bangod sa COVID-19. Kag sa kabugusan naglabot na sa 8,185 o kung 1.94% ang ginbawian sang kabuhi. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bug-os nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, ihatag naman naton sa inyo ang mga importante nga mga balita natuhoy sa COVID-19 kag iban pa nga mga importante nga mga issue. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos sa mga importante nga mga pahibalo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Sang November 2013, kag sang nagligad nga December 2019, sang dalasaon kita sang Super Typhoon Yolanda, kag sang Typhoon Ursula, nga nagtuga sang malaparon nga kalitan diri sa aton probinsya sang Capiz. Amat-amat kita nga nakabangon, bangod sang bulig halin sa iban nga rehiyon diri sa aton pungsod, kag bisan man sa luwas. Sining nagliligad nga mga sinimana, 3 kasunod-sunod nga bagyo, ang Quinta, ang Rolly kag ang Ulysses, ang nagdala sa mabaskog nga hangin, mabunok nga pag-ulan, kag madalom nga pagbaha sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon. Ini nga mga kalalatan, nagtuga sang gutom, naguba sa mga balay kag kagamitan, kag nagdala sang iban pagid nga mga halit sa kabuhi sang madamo naton nga mga kauturan. Bangod sini, nagapanawagan ako sa aton mga tumulo sa paghatag sang bulig para sa mga kailo naton nga mga isig ka Pilipino nga nagaagi sang tuman nga mga pag-antos bangod sa mga nahinambitan nga bagyo. Aton na ini kahigayunan sa pagbalo sa ilang kaaluan sa ngaraman kita sadto sa ital-ital nga kahimtangan.
ipabatyag naton sa ila ang padayon nga gugma kag pagupod sa ila sang Dios paagi sa aton hamili nga pagtabang nga sarang naton mapaagi sa aton parokya o mission station kag opisina sang social action o kasak. Salamat gid nga madamo kabay nga padayon kita nga bendisyonan sang Dios bangod sang aton kaaluan sa mga nagakinahanglan. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage. Kagayari na ang aton ng mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita lokal, 11 ka mga panibag-o nga kaso sang COVID-19 sa syudad sang Roxas. Lunsay mga close contacts, Mayor Ronnie Dadivas may panugyan sa publiko. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang Memorandum of Agreement sa tunga sang Roxas City Government kag mga pribadong ospital sa syudad natuhoy sa partnership sa pag-avail sa mga serbisyo sang Roxas City RT-PCR Laboratory, permado na. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Dugang nga balita lokal, numero sa mga napatay sa COVID-19 sa probinsya ng Capiz naglabot na sa 50. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang balita nasyonal, mga lugar nga may mataas nga kaso sang COVID-19 na prioridad sang gobyerno sa bakuna batok sa Kasak Special masakit. Coverage. Kasak Special. Kaso sang nagpositibo sa COVID-19 sa mga doctors, nurses kag health workers sa Pilipinas naglabot na sa kapin 12,000. Kasak Special Coverage. Kag balita na tuhoy sa bagyo sa kagapektadong nga lugar sa Luzon, Caritas Philippines bilang humanitarian arms sang Katoliko nga simbahan sa Pilipinas mag-aumpisa na sa pagpatigayon sang rebuilding effort. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagtaas sa 41 ka mga aktibo nga kaso sang coronavirus disease kon COVID-19 ang na-record sa siyudad sang Rojas matapos nga magdugang ang 11 ka panibag-o nga kaso kagahapon. Sunod sa opisyal nga report sang siyudad pinaagi sa Facebook page ni Mayor Ronnie Dadivas, 11 ka mga individual ang nadugang sa bag-o nga kaso sang COVID-19 kung sa diin lunsay tanan mga close contacts ang nauna nga COVID-19 confirmed case. Ang mga bago nga kumpirmado nga kaso mo ang mga masunod, 17 anyos nga lalaki, 20 anyos nga babayi, 23 anyos nga lalaki kag 21 anyos nga babayi nga lunsay mga pumuluyo sang sitio Mason, Barangay Banica kag lunsay close contacts ang nauna nga positive case. Dugang pa diri ang 31 anyos nga lalaki, 34 anyos nga babayi, isa ka online tutor, 30 anyos nga lalaki, isa ka call center agent kag nag-work from home, 65 anyos nga lalaki, isa ka retired government employee kag 8 ka tuig nga bata nga babayi nga pararehas pumuluyo sang Crossing Seminary, Barangay Lawaan kag close contact sang nauna nga positive case. Dugang pa sa mga nagpositibo sa masakit ang 67 anyos nga lalaki, isa ka negosyante kag pumuluyo sang Railway Street, Barangay Jess kag close contact sang nauna nga positive case kag ang 74 anyos nga babayi kag pumuluyo sang St. Ignatius Valley, Barangay Lawaan kag close contact sang isa man ka nauna nga nagpositibo sa COVID-19. Bangod sini nagapanugyan si Dadivas sa publiko nga sundon sa gihapon ang health protocol sila binas sa mga ginpaidalom sa home quarantine samtang nagahulat sang resulta sang inang nga mga test. Dugang pa sini padayon ang tanan nga magkooperar ka magsunod sa regulasyon sang syudad kay ang mga ini ang makabulig agud malikawan ang pagtapon sang nasambit nga balatingan. Ang nasambit nga dugang nga kaso ang madasig na nga gin contact trace kag gilayon nga gin paidalom sa swab test. Sa karon may aras ang 41 ka mga aktibo nga kaso sa syudad kung sa diin 491 ang naka-recover na, 33 ang napatay kag may ara na sang kabugusan nga kaso na 565. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa iban nga balita diri sa syudad sang Rojas, malipayon nga ginbalita ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas nga permado na sa isa ka Memorandum of Agreement sa tunga sang Rojas City Government kag private hospital sa Rojas City para sa partnership sa pag-avail sang serbisyo sang kaugalingon nga Rojas City RT-PCR Laboratory. Sandig sa opisyal nga pahayag sang alkalde, ang nasambit nga dokumento ang maghahatag sang pahatnugot sa mga pribado nga ospital nga makapasa sang specimen sang ilang nga pasyente sa nasambit nga pasilidad para sa madasig nga pagwa sang mga resulta. Dugang pa diri na pagkitman sa nasambit nga mawa ang proseso nga pagahimuon humalin sa pagkuha sang specimen samples pakadto sa laboratorio. Suno pa kay Dadivas, ang nasambit nga lihok ang gindihon agud nga makabulig sa madasig nga paghibalo kung COVID-19 positive ang isa ka pasyente o kung hindi para sa nagakaigo nga pagbulong. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. May nga balita ini mga kaalagad kay buot siningon sini pwede na kapasa sang specimen ng mga ospital diri sa syudad sang Rojas. Kaibalan naton kailabanan nga mga private hospitals diri sa syudad sang Rojas
ang wala man sang ilang RT-PCR laboratory kag syempre para man no nga ma-maximize ang ining kaugalingon nga RT-PCR sang nga gintukod sa syudad sang Rojas. Kaya una sining prioridad gid ang mga high risk contacts naton nga mga kauturan, ang mga na-record nga mga nanging close contact sa isa ka confirmed case. So libre pa ina sila tanan. Pero syempre kung ikaw ang luyag nga magpa RT-PCR test, mayara na sang bayad kung private individual ikaw. Samtang kung sa mga ospital na no, pwede na silang makasend sang ilang nga mga specimen diri sa RT-PCR laboratory naton. Agud nga mas madasig man ang pagwa sang resulta kung may ara sang ginasuspect nga mga COVID-19 cases sa ina nga mga ospital. So maximize ang resources kag syempre may ara sang sustainability na sambit nga RT-PCR test bisan pa no medyo gagmay na lang ang kaso sang COVID-19. Pero samtang may ara sang nagapositibo, may ara gid na sa mga close contact mga kaalagad. So importante nga magamit no to its fullest capacity ang nasambit nga kaugalingon nga RT-PCR laboratory sang syudad. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita sa probinsya sang Capiz, nagdangat na sa 50 ang numero sa mga napatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 sunod sa datos sang Provincial Health Office. Sandig sa pinakaulihi nga report sang PHO sa nasambit nga numero pinakamataas sa gihapon ang nagikan sa syudad sang Rojas nga nagdangat sa 33. 7 naman ang nalista sa banwa sang Pontevedra, 4 sa Pilar kag tag-isa naman sa mga banwa sang Cuartero, Dumaraw, Hamindan, Maayon kag Sigma. Sunuman sa kaparehas nga report ang sa kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa Capiz, ang numero sa mga napatay ang 4.83%. Nahibaluan nga sa pinakaulihi nga nagdugang sa listahan sa mga napatay sa sini nga balatian ang 41 anyos nga babayi sa ka-frontliner kag residente sang Barangay Tacas, Pontevedra. Sa karon nagdangat na sa 1,035 ang kabugusan nga kaso sang nalatnan sang COVID-19 sa probinsya kung sa diin 69 pa ang aktibo nga kaso, samtang 960 naman ang nag-ayo sa nasambit nga masakit. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa iban nga balita o kung balita sa sang probinsya sang Capiz, balita nasyonal. 4 ka mga pharmaceutical companies ang sa karon ang ginapagpakigangutan sang gobyerno sang Pilipinas para sa COVID-19 vaccine suno kay Secretary Carlito Gonzales. Suno sa gindeterminar nga vaccine SAR ang mga eksperto sang gobyerno sa bakuna ang sa karon nag-analisar sang 17 ka mga nagkalain-lain nga mga COVID-19 vaccines. Sa nasambit nga numero 5 diri ang iga-testing sa mga Pinoy kaupod ng bakuna nga na-develop sang China nga mo ang Sinovac, Gamaleya sang Russia, AstraZeneca sang UK, kag iya sang Johnson & Johnson sa Amerika. Dugang pa ni Galvez, gintugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang emergency use ng coronavirus vaccines kag ginaprobahan ng advance payment sa mga pribado nga mga developers. Sa karon naganegosyar ang gobyerno sa 4 ka mga bakuna nga mo ang Sinovac, Pfizer, AstraZeneca kag Johnson & Johnson. Kasak Special Coverage. Kasak. Sa parehas man sang nauna nga na-report sang COVID-19 task force mga kaalagad, unahon ang mga lugar nga madamo ang kaso sang COVID-19 o kung mga lugar nga nangin epicenter sang COVID-19 virus diri sa aton. So kalabanan sini kuan gid sang test o kung prioridad nga hatagan sang bakuna ang yara sa National Capital Region, kaparehas sang Metro Manila kag syempre amuman ang Cebu. Kay dito sa ila ang nakalista o kung naka-record sang pinakamadamo nga kaso sang COVID-19 sa nakaligad nga almost 9 or 8 months na mga kaalagad. Prioridad sa gihapon sang gobyerno nga hatagan ang mga imol o kunara sa vulnerable sector, kaparehas sang mga imol, mga tigulang o kung senior citizen, kag syempre
ang iban pa nga yara sa vulnerable nga sektor sang susunod. Samtang sa iban nga balita, kaso sang nagpositibo sa COVID-19 sa grupo sa mga doctor, nurses kag health workers sa Pilipinas ang naglabot na sa kapin na 12,000. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Apple Queen Labrador. Special coverage. Kasak Special coverage. Naglabot na sa kabugusan nga 12,021 ka mga kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa grupo sa mga doctor, nurses kag health workers matapos nga magdugang ang 291 ka kaso subong nga semana sunod sa pinakauli nga reports ng Department of Health. Sandig sa datos sang ahensya, ang nasambit nga numero ang nagarepresentar sang 2.9% sang kabugusan nga kaso ng COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. 85 diri sa mga bag-o nga kaso ang mga nurses, samtang 34 naman ang radiologic technologies, 30 ka mga doctors, kag 18 ang nursing assistants. Samtang sa mga kaso, 11,910 ang nag-ayos sa nasambit nga balatian, samtang nagtaas naman sa 71 ang mga ginbawian sang kabuhi. Sa karon yara pa sa 192 ang mga aktibo nga kaso. Sa dugang nga detalye, 92 sa mga aktibo nga kaso ang nagabatsyag sang mild symptoms, 67 diri ang asymptomatic, 18 ang may severe symptoms, 11 ang ara sa kritikal na kondisyon, kag 4 ang may moderate symptoms. Ang 291 new cases sa isa ka semana ang ika-19 nga pinakamataas nga numero nga ginpagawa sang DOH umpisa sang April 28. Matandaan nga sa semana sang September 6 to October 12 ang pinakamataas nga kaso nga naglabot na sa 1,140 ka mga bag-o nga mga kaso. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Madamo nga salamat sang imo gindulong nga balita, Alagad Apple Queen Labrador. Amo ito mga kalagad. Almost 12,000 na sa aton nga mga doctors, nurses o konsahanay sang aton nga mga health workers ang nagpositibo sa COVID-19. Ang maayo lang dire, almost 11,000, almost pa 12,000 naman na. 11,910 ang naka-recover o kung nag-ayo na sa nasambit nga masakit. Sa nga numero 192 pa ang active cases, pero gagmay naman lang ang yara, 11 naman lang ang yara sa critical condition. Buot silingon, mabulubaskog pa ang mga grupo naton sa health sector o healthcare system nga maka-cope no kag mag-ayos sa nasambit nga balatian. Samtang sa iban nga balita naman natuhoy sa effort kag subong man updates ang nasa Caritas Philippines sa mga naapektuhan sang asud-asud nga bagyo didto sa Luzon. Ang nasa Caritas Philippines bilang humanitarian arm sang Katoliko nga simbahan sa Pilipinas sa karon ang mag-aumpisa na sa pagpatigayon sang rebuilding efforts. Para sa pagdulong sang detalye sang nasambit nga balita, mangin kaupod naton para sa live report, Alagad Real de la Rosa. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Magasugod na ang rebuilding efforts ng National Secretariat for Social Action o Caritas Philippines sa Catanduanes kag Albay, mga lugar kung sa diin labing napektuhan sang pinakamabaskog nga bagyo nga nag-agi sa pungsod subong nga tuig. Suno kay Father Antonio Labiao, Executive Secretary sang ahensya, isa sa mga prioridad sa karon ang pagpatindog sa mga balay kag pagpanghatag sang panangabuyanan sa mga napektuhan nga pamilya sa nasambit nga lugar. Dugang pa sini, magasugod na ang ginatawag nga Inception Program, samtang diwat nga magabalik dito ang technical team sa NASA nga magahatag signal sa pag-upisa sang Early Recovery Program. Sa datos sang gobyerno, kapin 37,000 ka mga balay ang nagkalaguba bangod kay Rolly, samtang 27,000 naman ka hektarya, kung kapin na 1.3 bilyones naman sang plantasyon sang abaka ang nasamad bangod sa hangin kag pagbaha. Bangod sini, madamo nga mga mangunguma ang nadulaan sang kabuhi, idugang pa ang mga nagkalasamad nga gamit sang mga mangisda. Gani suno kay Father Labiao, nagakadapat nga unahon ang pagpalapot sang bulig sa mga nadulaan sang panangabuyanan.
Samtang sang nakaligad nga semana, nagpatigayon sang solidarity visit ang NASA sa Isabela kag Cagayan provinces. Nga gidbaha naman tugas ang bagyo nga Ulysses kag naibaluan nga suno sa assessment sang Archdiocese sang Tugigaraw, masobra 43,000 ka mga pamilya ang na-evacuate bangod sa pagtaas ng tubig. Sa karon, wala pa sang eksakto nga kantidad kung pila ang nabaton nga donasyon sang talatapan. Apang ginpayag sang direktor, nadako ang pagpasalamat sini sa mga nagpalapot sang bulig, ilabi na ang mga nagkanilain nga mga social action centers sa iban nga mga probinsya sa Pilipinas. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo, ini sa Lagadril de la Rosa para sa 88.1 Kadem FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong ginulong nga balita, Lagadril de la Rosa. So, amo na ni mga kaalagad ang pag-umpisa sang early recovery program na sa phases sang humanitarian work kung humanitarian work no, mayara sang emergency phase, mayara sang early recovery phase kag subong man rehabilitation phase. So kapareha sa experience naton diri sa Capiz matapos ang pagpanalasan ni bagyo nga Yolanda. Sa sini nga mga tinion or after almost 1 month no sang pagpanalasa sang bagyo, kinahanglan na nga mag-amat-amat pagpatigayon sa pag-rebuild no kaparehas sang mga kabalayan kag subong man pagpanghatag sang livelihood assistance sa mga kauturan nga labing naapektuhan sang mga asod-asod nga bagyo. So umpisa ini no para makahatag kita sa ila sang kapasidad no nga makabalik o kung makakope sa ilang pagpangabuhi matapos ang nasambit nga bagyo. Maliban sa mga balay, importante gid mga kaalagad nga ang pagpanghatag no sang livelihood assistance o kung livelihood interventions kay pinaagi sini no matagan naton sang way ang mga pamilya nga makapakaon sa gihapon o kung makasustain sang kinahanglan sang ilang mga pamilya sa kada adlaw. Sa update sang aton nga #WeHealAsOne diri sa probinsya sang Capiz, masobra 700,000 na ang natipon naton nga donasyon gikan sa mga nagkalain-lain nga mga individual, subong man mga parokya kag mission station, Catholic schools kag iban pa nga mga donors no yari sa Pilipinas o kon sa man sang pungsod sa pagpalabot sang ilang nga bulig pinaagi sa aton nga opisina. Bukas sa gihapon ang opisina sang social action mga kaalagad kag aton nga mga online transactions kaparehas ang aton GCash kag aton nga bangko sa pagbaton sa mga dugang nga bulig gikan sa inyo. Sa pagpalabot sang bulig pwede nga makahulog sa aton nga GCash sa account name nga Camille Anuego kag subong man sa account number nga wait lang hoy ko pa nakita di ko lang pati na-flash mo be dahil lang naka-flash sa aton nga screen mga kaalagad. Para sa mga kaalagad natin, okay, pwede nga mag-send ang inyong donation kung GCash ang inyong gamiton. Pwede mag-send sa account name nga Camille Anuego kag sa account number nga 0906-246-4650. Pwede man sa aton nga bangko, mayroon kita sa peso account nga 1103-403-26, Euro account nga 1104-0284-85, branch sa Rojas Plaridel Street, Rojas City, kag account name nga Capiz Archdiocesan Social Action CTRINC. Para sa mga pamangkot o kung detalye sang aton nga #WeHelpAsOne, appeal para sa donasyon sa typhoon nga Quinta, Rolly, kag Ulysses nga mga apektado nga pamilya dito sa Luzon, especially sa Bicol, kag Cagayan provinces. Pwede nga mag-contact sa aton nga official hotline number nga 0907-621-6650 o kon sa aton nga telephone number nga 6210-218.
Bali sa latest update mga kaalagad, nakatipon na kita sa 793,251.07 as of November 20, subong adlaw, as of November 24, 2020, 12 noon mga kaalagad. So, lapit na lang mag 800,000 ang aton nga nalikom. Salamat gid sa mga kaalagad naton nga nagpalabot sang ilang nga bulig kag padayon nga nagapalabot sang ilang nga bulig sa aton nga mga kauturan didto sa Luzon, pinaagi sa opisina sang Social Action Center. Oras naton alas 4:45 kag magabalik ang Kasak Special Coverage matapos sa mga importante nga mga pahibalo. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tubtub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. You are listening to 88.1 Kader FM. 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Pagising sa umaga'y tinig mo ang paboritong inig. Di naman siguro to isang panaginip. Pinagdarasal parati, kaligtasan mo't mapawi ang lungkot sa iyong mata. Di na luha pang muli. Panahon may nagtitilim, liwanag ay sisikatin, sabay nating haharapin. Takot sa puso'y alisin, lahat ng to'y lilipas din. Walang pagsubok na di kakayanin. Ibig ko lang imahiwatig na basta may pag-ibig sa puso natin magwawagi. Yeah! Sigurado babangon tayo, kayang lahat ikaw at ako. Huwag kang susuko, magkasama tayo hanggang sa dulo, ikaw at ako.
Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyo nga lugar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage kag para sa dugang nga update sa COVID-19 mga kaalagad, subong nga adlaw. Giin pahibalos sang Rojas City Government nga mayara sang duga nga anom ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa syudad. 5 sa ila ang mga health workers nagikan sa mga pribado nga ospital. Kadungan sining may 4 man ka mga recovered cases. Suno sa update, pinaagi sa official Facebook page ni Mayor Ronnie Dadivas, ang mga nasambit nga kumpirmado nga kaso mo ang 29 anyos nga babayi, isa ka health worker sa pribado nga ospital kag pumuluyo sang barangay Capricho 2, barangay 5, Rojas City. 38 anyos nga lalaki, isa man ka health worker sa pribado nga ospital kag pumuluyo sang Sitio Switch, barangay Adlawan. Dugang paderi ang 23 anyos nga babayi, isa ka health worker sa pribado nga ospital kag pumuluyo sang Sitio Kalipayan, barangay Punta Tabok. 38 anyos nga babayi, isa ka health worker sa pribado mga ospital kag pumuluyo naman sang Hemingway Street, barangay Tisa. Kag 54 anyos nga babayi, pumuluyo sang Washington Street, barangay 7. Sa mga recovered cases naman, nag-ayon na sa masakit ang 36 anyos nga babayi, pumuluyo sang barangay 3, 48 anyos nga babayi kag pumuluyo sang barangay Banica, 15 anyos nga babayi nga pumuluyo man sang barangay Banica kag 57 anyos nga lalaki nga pumuluyo sang barangay Bolo. Sa karon may ara pa sang 43 ka mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa syudad sang Rojas. 495 dari ang na-record nga nag-ayo na sa nasambit nga masakit. 33 ang napatay o kung kabugusan nga death toll sa Rojas City. Samtang may arasang kabugusan nga 571 nga kaso sang COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras natin alas 4:56 mga kaalagad. Wala na kita sang tiyempo para sa aton nga programa Kasak Special Coverage sa gihapon. Ini ang News and Current Affair program sang 88.1 KDR FM para sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita na tuhoy sa COVID-19.
kag mga balita nga dapat ninyo mahibaluan. Magabalik kita buwas sa hapon, alas 4 tubtob alas 5 para sa gihapon sa pagdulong sa inyo sang mga balita kag impormasyon kagkaron sa gabi mayara sang istoryahan ta alas 7 tubtob alas 9 sa gabi. Samtang sa gihapon mayara kita sang misa daily mass naton alas 9 sa aga diri sa Kasak Facebook page. Madamo nga salamat sa mga kaalagad naton nga nagupod sa aton sa sining edisyon sang Kasak Special Coverage. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM sa aton nga overall chairman Cardinal-elect Jose Cardinal Advincula Jr. Dini. Sa pangalan sang aton nga Medjing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ramflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Kag syempre sa ating mga Technical Director, si Engineer RJ Borja, alagad Mingwego, kag akong partner technical, madamo nga salamat, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM Kasak Special Coverage. Thank you so much. God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kadar FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tubtob alas 9 sa gabi. 88.1 Kadar FM. Hindi ma-on ang radyo? Hindi ka kasi nakatutok sa Kadar FM. Ang love mo na love kong pakinggan. 88